tang DOH kag kinahanglan nga magpangaman ang gobyerno. Sa ulihing nga record sang DOH, 35 ka Delta variant ang na-record sa Pilipinas kag 11 ang lokal nga kaso. Balantayan ini. Bangod makalalaton suno sa report, makamamatay ining Delta variant. Mas mabaskog ini siya sa COVID-19. Bata lang siya pero puwerte ini. Kagkadelikado kaayo para sa pumuluyo diri sa pungsod kag sa bilog nga kalibutan. Imbes nga matapna kay may ara na kita bakuna, nagproblema naman. Bangod sa Delta. Mailang kon ining Delta variant kani, makuha gyapon sa bakuna nga mga AstraZeneca, ining mga Johnson & Johnson, kay tani maayo, isa lang ka bakuna. Pero wala pa ini sang pagtuon ang departamento sang ikaayong lawas, kung bala, ining bakuna nga ginagamit subong pwede man gamiton kontra sa Delta variant. Amo na nga balantayan, ang tanan nga mga health protocol sundon talanganay. Hindi kita magpakatiga, hindi kita magpabaya. Ini balang daw baliwala lang ang mando nga dapat ang tanan nga proteksyon sa aton tumanon. Social distancing, sok-sok face mask, sok-sok face shield. Wala kita na perdihon kon padayon kita nagadepensa sa aton kaugalingon. Delikado ini. Hindi inilahog-lahog ang Delta variant. Sa nasiling ko na, hindi naton pag-ibaliwala kay madamo na sa COVID-19 ang nagkalamatay. Mas delikado kon pamatian ta ang report sang Department of Health ining Delta variant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental, kabustang na, Miyerkules, pitsa 21 na, dali na lang mawagtang ang bulan sang Hulyo, gahilapit na ang bulan sang Oktobre, filing sang Certificate of Candidacy. Amo na ni, pinakainit morning sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod. Kamusta na ang aton patrol sa sini nga mga tinion? Aber, nagalabotyar na sila sa syudad sa Bacolod. Idulong sa aton ang nagapanguna nga mga balita. Idulong sa aton ang nagakatabo sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin, good morning. Sir Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong nga kagahon aksyon na Fred ang laragway sa syudad sa Bacolod, especially kung dalanon ang aton paghahambalan. Basa ang dalanon sa syudad sa Bacolod sa piyak sini, nga humalin pa man kagabi, nagaamat-amat ang pagtupa sa ulan, even sini nga kagahon aksyon na Fred. No? May mga pagdabu-dabu nga aton sini nga mabatyagan, especially makitan man nini mabatyagan tani ko nagapanglakaton ikaw kung gadala ka sa salakyan, mabatyagan taman ini action na Fred inabangod man sa pagdabu-dabu sini nga kagahon. Although nasang nasilingtan na basa ang dalanon sa syudad sa Bacolod, so sa aton sini nga mga kauturan, especially sa aton sini nga mga motorista, extra ginya paghalong no sa pagdala sa ila sinitag sa mga salakyan action na Fred. Nabangod may pipilaman kita ka mga kauturan sa karon nga naga-standby na nagahulat man sa mga pasahero. Posible makasakay man sini nga kaagahon pagkadto sa tag sa mga lubrahan. Going sa area action na Fred sa may mga call center bala action na Fred by BPO, makadto sila kaga rekta sila dito para maubra. May mga tricycles na kita, mga nakitaan subong nga kagahon aksyon na Fred. Kitaan mo man ni sa aton, kagyan padala natin mga pictures. Ang iban nga mga tricycles nag-standby sa area sang Lopez Haina, Burgos Action Press, sa may Bangga Pacho, mayara na nagahulat man sa may merkado, mayara man aksyon na Fred nga nagahulat man
sa area naman sa may lalansang Lacson, sa may Banga, Alisbo, may mga tricycles naman nagahulat. Although may pipila pagit lamang ka mga salakyan di pasahe. Subong nga kagahon aksyon na Fred ang nagaamat-amat pa lamang sa pagbiyahe, no? Sining kaagahon. Ang Laragway man sa pila naton nga mga kauturan, especially ang ara sa tubang sa atubang bala aksyon na Fred sa ER emergency room sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pila pagyapon naton ka mga kauturan still nagagwanta sa pagkahulat man sa ila sining nga malawagan ang ilang mga pangalan para naman makasulod sa ER ang iban ara sa may dalan sang Lacson gahulat man nga malawagan para matatapan man ang ila sining mga pasyente ang medyo burubod lay gawa sa gyapon aksyon na Fred, especially kung nagabantay ka sa mga pasyente bala nga di ka insiginan di para sang una yang makasulod ka sa ER makabantay kaya abi sa area o kung sa imo pasyente sa sulod na sang kwarto o kung mangin male o kung female surgical ward, pwede ka niya makabantay o galang kiti subong medyo diferensya jutay aksyon na Fred, no? Oy, by the way, Aksyon Alvin, yes, sir. mangkot lang ko, kamusta ang Hakutay Basura? Yes, Mayo ang hakutay sang basura subong aksyon na Fred. Kunti naglabay kita from area sang area action Fred sang Estefania sa may Burgos extension, wala sa mga basura. Nagpaubos pagid kita during sa going sa west portion ang YMCA sa may sa may YMCA Dampi way na to basura. Ginlabyan taman aksyon na Fred ang kilid bala sa may Dizon ngayon kalabanan dira ginatampok at pa mayo subong way basura. Even aksyon na Fred ang mang Laragway sang tubang sa barangay hall sa barangay na nga amon masami ginahapoyan sa basura wala basura action Mayo no, Fred. daw tawhay. Ang Matawhay. samon sa patriya to, daw duwaks mana wala mahakot. do lain ang ibanaw Oo. Namidyo na ni Maho nagiban na. Nga ulo apel lang kita sa IPM. Dulo dumduman yung man ang iban nga subdivision. Nga panimaho na kami. Wala gyapon mahakot. Apel lang kay ti kalaway man bala nga maglabay ka to sa amon. Nga porting basura galapta lang. So porti kay ko na sang among subdivision. Madwa na kasmana. Wala ginla madumduman. Grabe aksyon na Fred ba daw mahuya man kita sa IPM kung amon yang butsing ganun ginalimpyohan lang nila mga major roads sa mga subdivision. Base ba lang nga ang makita lang sa publiko, ang iban nga mga subdivision daw ginakulo kalimtan nila. Tiga panimaho na, ang makutagduaks mana, wala kutay. Makon mo na iya nga duha ka semana di manimaho gidjaya. Ang schedule, Martes kag Biyernes pa, duwa ang schedule, tihamak mo, wala gid kitaa ang ila dira hinakutay basura. So, base nagamonitor man ang IPM, dulo dumduman nyo man, ang iban nga subdivision, kapanimaho na. Oo, so dapat dumdumon nilang ila obligasyon action Fred. Ano ba si rason nila action Fred? Daya niyambal yang guba ang ilang truck. Base ambal ya guba ila truck ti duha pakasimana o kontat na pakasimana na antes makuha makadalagan nila truck para landira di dapat man may mga spare, no? May mga extra nga mga truck ang IPM pa kay amo man ang nabutang sa kontrata action na Fred nga kung inkaso gubang ila truck para sa sinanga lugar dapat himuan na nila ya paagi para mahakot ang basura mabudlay man nakatama mabudlay butsing ganon ang malabyan makitaan sa publiko amulan na yung limpyuhan nila pero ang sa sulod ya hindi man bawa amani ang problema ta sa IPM. By the way, aksyon na Fred, kung mag-aangla kita sa kalangitan, ginapalibutan kita aksyon na Fred, sang manipis gid lamang galom. May mga porsyon nga makitaan kita, nga may bituon, although may mga porsyon kalabanan, nga may ginapalibutan aksyon na Fred, sang
sang galom action Fred, no? Paglabay naton kagina sa Burgos Public Market, ang pila ka mga lugar nga bukas action Fred ang baligyaan sang baboy, no? Para sa aton sini nga mga kauturan, at least may idea na sila kung magapamalaklon sang karne sang baboy. Ang karne itself action Fred, ang gadalagan lamang action Fred from 250 to 260 pesos ang kada kilo sang karne mismo sang baboy. Pero mabakal ikaw iya sang mga cuttings bala action Fred, especially in mga spare ribs, amo sa gihapon ang presyo. Pero ang tiil sini action Fred is 190 pesos kada kilo sang tiil. Pero magadepende niya kung ang tiil ya tubang ya muna 190, pero kung sa likod, at least para may idea, tiil gyapon sa likod niya dampi muni ang 170 pesos kada kilo. May available man sa karon hindi ba lang mga ginatawag tang kasudlan. Ang kasudlan di action Fred is 100 pesos kada kilo. May paaman na ni sang dugo, at least para temprano pa gusto makakaon sang dinuguan at i-kampiyon ini, no? May ari man action Fred ang ila sini nga paras, nga paras di buro bahado is 170 170 lang ang kilo action Fred. At least para siya may tulan, may unod pa, at least may para sa aton sini nga mga kauturan. Ang beef karon subong aga o kung beef meat o kung karne mismo sang baka is 320 kada kilo. Pero pwede kayo makapakalaksyon Fred, kung luyag mo ya medyo may tulan kagati, makahigop ka sang manamit-namit nga sabaw, abaw, maya niya 270 pesos kada kilo. Aksyon Fred, ang Laragway, sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, subong man ang presyo karon sa karne sa merkado, ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Urban. Rekta sa patrol with Aksyon Nani Kirao. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na, madmad na, bangon ron, ulo adlaw na, pulo paminsar na kung anong pamahaw naton karon nga kaagahon. Ako ya human ng akon sini nga paghuna-huna kahapon. Nakabakal na ko saging, nakabakal na ko sang kamuti, putsiro ya, ang akon iya mino karon nga aga. May paitan na ko to, may repulyo na ko to, may 1 kilo baboy, ayos na, putsiro ang akon lutoon karon nga kaagaon. Kutan ipatatas ang baklon ko pero nami ang kamuti Kay kon kamuti matultamis no, ang sabaw sang putsiro. Kampyon na mo nang ginapulo panumdum ko. Namit bala. Inablang pagbakit mo gaso-aso pa. So sa pagkanamit wala tupong. May ginamos na magutong nga Bisaya. Damo ko to kalamunding subong baw. May kotitot ko to. Damo magkuto katumbal. Sos. Daw ginapanumdum ko, ginapananaw ko bala. Pugaan mo siya sang suwa. Pusaan mo sa matatlo kabilog kotitot bala. Sa pagkanamit daw talagnak laway ko daw kanamit na gid ipamahaw ang gaserve mo ng gayom-yuhom di ba katampi lang tuwalya color blue akalain bugtaw ron kay adlaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, una nga hotong roll call. Toto Alex Muntisa, una gid sa linyada. Kay Diding Alohamiento, kay Anika Maridigit, bahaw si Chawok Gimfarm sa Barangay Alangilan. Good morning, taga Barangay Alangilan. Kay Juliet Dinero Julata, Sangpurok Gugma, Villamonte. Taga Villamonte, good morning. Kay Rochelle Evangelista, sa MM's Bani Cafe, dira sa Tangob, kay Milili Oligo, Pangapi, Canada. Kay Michelle Sayo Gimiroy,
kay Jenny Regalado de la Cruz, happy birthday ko no, kay Jiro de la Cruz, sang Karabalan, Himamaylan, kay Cynthia Garciniego Nigin, watching live, dila sa barangay Bikutan sa Kabangkalan, good morning lang. Kay Jinky de la Agdon, morning ko no kay Mr. B-Boy Bilyasor, kay Vanessa Mayo, good morning man. Dira kay Noel Amar, kay Alex Montisa, kay Milili Uligo. Dira sa iya pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Rooney Gordon, bao ginagutom ko sa mamahaw mo, morning man. Kay Ibon Boucher sang Germany, good morning. Dira kay Chupilo Espanyula Jr. Naga-monitor sila, always sila. Kay Chaya Jutay Sulinap, sige. Dira sa Zone 3 sa Hinigaran. Good morning, taga Hinigaran. Dira kay Judge Snap Diamante, kabugtaw na niya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Good morning. Toto Raul Alibuga, nagaladlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo. Good morning lang. Classmate ko Efren Pompirada, dila sa Merkado sang Sumag, good morning lang. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Toto Binos, sa Barangay 4, kamusta ka mo? Galuto na kamo mamahaw da. Sa Agustin Family sa Kawayan, good morning. Sa mga Kaisi Boys, good morning. Kabisita na kamo kay Jutay Pasqua. Isa sa aton grupo nga nagtaliwan. Ang lubong ay ipahibalo lang sang pamilya. Dira kay Freddy Poras, good morning, ga monitora. Kay Ira Dionson, watching from Jordan. Morning da kay Tataya sa Bagoga Pamati. O sige, kay Loreto Nyay Labio. Sige, areglado. Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang ayaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pro 26 na libre nga medical check. Nagadulom ang kalangitan.
Ang severe tropical storm nga si Fabian nakita 1,035 kilometro na sidlangan na amina na sidlangan sang extreme northern Luzon. Ang konsini, ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 95 kilometro por ora malapit sa sentro. Kag may pagmulumadlos nga nagadangat 115 kilometro por ora. Ini nagahulag pakadto sa nakatungdan na aminhan nakatungdan. Habagat ang nagaapekto sa pungsod. Ang Western Visayas maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat. Kasarangan tubtub mabaskog nga hangin gikan sa nabagat na nakatungdan ang mabatyagan. Kasarangan tubtub mabaskog nga hangin ang mabatyagan sa Visayas, Palawan, upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro. Kasarangan tubtub mabulubaskog ang balod halong sa mga magagmay nga mga mangingisda, halong sa landslide kag baha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na, kay Michelle Gilaran, gamotor live dira sa Jeddah. Taga Jeddah, good morning lang. May lang nga pag-monitor kay Leonila Tarusan, morning. Naga-monitor live sa Purok 20 Barangay Alangilan kay Abe Rose. Nadula. Patigayon Balulot, good morning. Good morning man. Kay Andrino Comida Botanas, may lang nga pag-monitor sa Gym Taxi. Mga driver, good morning. Kabay pa maayong income. Bisan mahal ang krudo kag gasolina. Sige. Dira kay Johnny Barayuga, good morning. Nagamonitor sa Barangay Kabog. Tamyaw ko lang mga membros ang Kabog Basketball Athletic Club. Sige. Kay Richard Malayang, good morning sa Barangay Agimit, La Carlota City. Si Imbong Jucampo. Imbong Jucampo nagamonitor sa Maaw. Morning sa inyo. Upod-upod lang kita. Tulutamyo, duludugsing, tagsa ka kaagahon. Okay lang? O sige, standby. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan at mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1. Gahulohuragok pa, oy, adlaw ron, manamit ibugtaw kon kaagahon. Naglabot na sa 78,333 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 453 nadugangan ang aklano sang 143 Iloilo City 83 Antique 58 probinsya sang Iloilo 43 Negros Occidental 42, Bacolod 38, Guimaras 11. Samtang 384 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 65,320 kag 5 kabag-o nga nakapatay. Ang kabilugan sa napatay 1,788. Ang Western Visayas may 11,204 ka-aktibo nga kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Ginapahibalo lang ang mga kakilala kabyanan sa aton upod katapo sang media nga si Persetore nga nagtaliwan na. Ara subong nahaya ang bangkay sa St. Peter sa Barangay Alihes. Ang lubong karon nga adlaw na. Alas 2 karon sa hapon pagkatapos sang misa sa St. Jude nga simbahan sa Palm Haven ini siya ilubong. So sa mga pamilya himata kakilala ni Persitore ang iyalubong karon na sa hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na kay Mili Milyara Sapol. Good morning. Dira kay Mandato Lispol ba sang San Miguel La Carlota. Morning kuno sa pamilya Arribalo. Kay Mario Bacauco Irad, si Vanessa Mayo. Kamusta ka dira? Kay Yusip Lim da sa Poseidon Sakalam. Good morning. Kay Aldet Gasilago sang Binalbagan. Good morning. Si Jose Griole Tansingco Gayuna ba? Morning lang. Belated happy birthday kay Happy Parcon Gayuna kahapon. Bati pertiguro ang preparasyon no? Sa birthday ni Happy Gayuna kahapon. Happy birthday ged. Kabay pa malipayon ang imo pagsaulog sa imo kadlawan. Kay Agnes Bonitilio, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kagsagid, kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Relax na kabuda kadali ha. Kay medyo may mga obligasyon kita, pero sigurado pagkatapos ini, balikan ko kamo. Okay lang? So standby. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayak at palangga. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio,
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Balikay kita. Oh, kamusta? Balik. Sa aton sini pagpangalagad karon nga kaagahon. Eleksyon, lapit na lang. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga hindi na ini mag-isyu pa sa kung ano nga pahayag angot sa oposisyon bangod ini ara na sa Election Registration Board o kon ARB ang pagdesisyon. Amo ni ang mensahe nga ginpahayag ni Kanya nga pabayan ta ini, no? Nga itugyan sa ARB. Yara sa 242 ka mga oposisyon ang ginfile sa Comelec Bacolod lakip na dire ang pagsaylo sang voters registration ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Wow, porte. Naging kontrobersyal pa ang ila pag-iningkwentuhan ay dire sa syudad sa Bacolod. Manami nga away ni. Amuning kampyon bantayan ang inkwentro sa mga hangkilan sa politika. Ang nagapungko nga alkalde subong Mayor Bing Leonardia gin-challenge siya ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Balantayan ini ang inkwentro sa siyudad sang Bacolod. Ang nagapainit malang sini, ang nagapilak sa mga binastos nga tinaga ang mga supporter malanga. Medyo pataas-taason tang level sang aton sini pamulitika. Babayan tan tao. Anyway, ang resulta inisipay sa Comelec, amo ina siya ang magadesisyon. Kag amo ina siya ang magaproklamar kung sino ang mangin madinalagon pagkatapos ang iskotinyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na kay Teresa Locsin sang Salwa Quiet. Good morning, Teresa. Kay Mila Milyara Sapol, happy birthday ko no. Kay Misterya JC Hande Sapol, JC, happy birthday gid. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Pili Morales Quilio Aliesa, good morning man. Kay Marciano Bugaay sang Barangay Tangob, taga Tangob na good morning ha. Kay Jimmy Oliveros Latido sang Barangay Mailom Bago. Kay Alma Pritos Francisco dira sa Escalante, good morning. Ba si Banisa Mayo, gagwa ang ngalan niya. Banisa, good morning. Good afternoon dira sa imo nahamtangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Doktor Pinoy. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan ng palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Out sa 10,000 kadosis ang Sinovac vaccine sa mga LGO umpisahan, subong nga adlaw agod ibakuna sa mga senior citizen. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sa mga adlaw Miyerkules, Hulyo 21, pag-umpisahan na sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental ang pag-deliver sang 10,000 doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccines sa nagalain-lain nga mga banwa kag syudad sa probinsya. Ini nga bakuna ang damlaglang gin padala sa Department of Health para sa Negros Occidental agod to nga osaron sa nagapadayon nga vaccination program. Ang 10,000 ka doses ang gintalana para sa 5,000 ka mga vaccines nga nalakip sa ginatawag nga A2 priority group o kon mga senior citizens. Ang rollout magalawig tubtob sa Hulyo 24. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:06. Good morning lada kay Jose Eduardo de Lobio, kay Janiso sang Quiet, good morning. Kay Radje Tario sa Barangay Bakong, kay Abigail Labaro sa Qatar, good morning. Kay Idilaos kag Nanay Sabil, kay Mare Phoebe Ladika Gumadlas sang Barangay Mansilingan, good morning. Subuman kay Evelyn ni Pamusino. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginang
balap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamati ang lamon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Bacolod City Police aminado, kulang ang ila personnel, rason nga hindi sila makabutang sang permanente nga pulis sa Bredco Port. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Aminado si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga hindi sila makahatag sang permanente ka pulis sa Bredco Port bangod sa kakulang sa ila personnel. Sa baylo nga magbutang sila sang pulis sa Puerto Action Fred, ang Mobile Patrol Unit, kag Bacolod City Mobile Force Company, amo ang mga batigayon na lang sa Police Visibility Patrol sa area. Sunod kay Liada Action Fred, sadto pa, nagpagabay ang EOC sa dugang nga kapulisan para sa Bredco Port, apang hindi nila bahimo bangod sa kakulangon sang PNP personnel. As of now, amo na sang isa ka concern man namon atuloy sa nagligad na dulang nagmuno na sa ato nga EOC nga kung pwede kuno tani kita makaprovide sa tawo. However, makita nyo naman no ang ato nga kapulisan, aside from the regular nga duty naton sa Dalanon, we are also providing personnel sa ato nga mga quarantine facilities. And ang iba nato nga personnel, siyempre nagaka-infected man no sang COVID-19, which nagadugan sang kakulangon naton. So gingot out na sa EOC man nga for the meantime nga ang ato nga police kulang gid kita, so hindi kita na makahatag, but then we are in support man no ang ginahimo naton ang aton nga mobile patrol from time to time naga-agi or nagalibot sa Bredco to show man sang police presence sa nasabit nga lugar. Gin-considerar man ni sir sang EOC ang inyong concern sa kakulangon sang personnel? Yes, okay. Brought out naman ni sila nga with the restriction sang Iloilo City, ang ibang tangang kapulisan gin-assign man temporarily dito sa Iloilo City. So kabalo man ang EOC nga kulang gid ang ato nga pulis diri sa BCPO para magdugang pagid sang police assistance dito sa Bredco. So that's why ang maritime na istoryata naman na before nga i-cover nila ang nasambit nga police augmentation, and kung may mga concern gid, may mga problema gid sa prison order, naka-ready man ang atong station, ang station 1 nga pinakalapit, and at the same time ang station 2 nga mong nakasakop sa area sang Bredco. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Estrada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Ining balita, ginadurong si Sakalawa sa Santon Plaza Bar Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plaza Bar Soap, makabulig malikaw ang pagkurinot sang panit tugas ng stress. Para sa hubing kag presko nga kutis, Santon Plaza Bar Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Vicente Similiano, good morning. Dodge Dalida, kay Aida Alunan, good morning da. Kay Francine Natalie Bautista,
good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad. Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 233. Una nga bula resulta 2 kag 33. Second draw 10-4.
Ikaduha nga bula, resulta, 10 kag 4. Third draw, 29-20. Ikatatlo nga bula, resulta, 29 kag 20. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order 58, 33, 4, 5, 13, 14. Resulta sang 658 58, 33, 4, 5, 13 kag 14. Sa ilo kita 649 ang jackpot 21 milyones 966,546 kombinasyon in any order 14, 31, 6, 23, 4, 9. Resulta sang 649, 14, 31, 6, 23, 4 kag 9. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:23 na. Kay Nimpa Ibanez na sang Tangob. Good morning. Areho, may ipamangkot ako sa inyo. May asma ka, wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, ulala na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. Roma, good morning da. Sa Isabela, dira kay Marlene Diaz, sang barangay Sumag, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. In Das and Cody. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, kadayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos. Karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Nga nagasigi ang pag-isyo sang citation ticket sa mga nagalapas sa health protocols sa merkado. Detalye sini, upod kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, nagpasiguro sa Executive Assistant Ernesto Pineda ang Cluster Head Market nga sige-sige or padayon na ang pag-issue sang citation ticket sang Task Force Disiplina on Market Action Fred para ini sa mga nagabaylar sa health protocol nga yara sa sulod sa merkado. Ginpahayag ni Pineda nga upod sa task force ang kada police station nga yara sila sining jurisdiction Fred. Kang isang police station number 1 nga assigned sa Central Market, police station number 4 sa Burgos Market kag police station number 6 nga assign naman sa bayan sang Libertad Market. Una Action Fred nga nagwa ang pila ka mga reklamo sa social media nga ginaligara ang task force disiplina ang wala nagapang dakop sa mga nagabala sa health protocol nga yara sa downtown kag mga merkado. Ini matapos Action Fred ang pag-issue sang task force disiplina sang citation ticket
bato kay anay Provincial Board Member Patrick Lorson kag kapin 35 kay benta nga nagkadto sa plaza para ipakita ang ilang suporta kay anay Congressman Albi Benitez sa ginpatigayon nga ERB hearing. Kasi hindi mo natin nagyapon. Ang pangapon niya mga CEO, sige pa kaya conduct sa instruction, ng perception ng backtrack, pag-observe ng health protocol. Tingnan nila na nga obra mo. Na siya, bali under sa station ng ilang pulis niya na supervise mo. Nabatian sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Santon Plus Gold maka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100%. Kape, mag-life extension coffee mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Aksyon Felix Campaniel, good morning. Aga pa siya, porte ba? Mabalik ako pagkatapos ni. Santon Plus Gold. Ako galing si Sherry. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe. 29 anyos nagapamahog sa syudad sang Silay. Oy, naristo sang kapulisan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred Dakpan ini isa ka 49 anyos nga nagapamahog-pahog dira sa may Antonio Luna Street, Barangay Mambulak, syudad sang Silay. Nagligad nga gabi. Ang suspect ginkilala diri sa kay Jerry Precioso, 49 anyos, kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Sa pagpanguna mismo kag sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, tigayon nga nalapot dito ang nasambit nga suspect kag nakuha sa yasinip poder action na Fred ang isa ka 38 caliber nga revolver kag may ara inisang 5 ka mga live ammunitions kag wala inisang ginpresentar nga mga dokumento upon license to own and possess firearms. Nakuha man siya sininga poder ang 7,221 pesos nga kwarta action Fred. Ini nasambit nga suspect yara nakaron sa kustodiya sang Silay City Custodial Facility. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Kay Ramel Pahilanga sa Maaw, good morning. Kay Dada Hilado sa Barangay Alihes. Kay Teresita Orita Kahurao. Ba si Di Anton Diaz ang Patria Village, good morning da. Kay Jocelyn Libuon Dispo. Kay Jerome Lipana. Si Gracia Harita, good morning. Kay Adalino
Villalos Malakad, si Dante Makilan Ariman, si Dada Hilado, si Noel Umanya, sang Ubay Lagasan Bago, kay Lito Dayap, kay Luis Gonzaga, pao si Reba Rayugara siya, si Randy Artiaga Santisas, kay Christian Rua, kay Vicente Manlangit Bayabado Jr. Ba si Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Happy birthday ko na kay JP Malaka Brillantes. JP, happy birthday. Kay Anasor Anima Biliases. Subong man kay Antonio Lo, muning sa batch 85 kuno sa Mansilingan High School. Ba si Noel Brian Baloes, ari siya. Mga blatter entry pagkatapos ini. Garagay! Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Bakolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, preso karon sa police station number 10 ang 29 anyos nga lalaki matapos na dakpan sa bypass operation sa Purok Ilaya, Barangay Kabug, diri sa siyudad sa Bacolod. Siya ang naging kilala kay Mark Anthony Castor alias Macmac, kag 29 anyos kinakabigman nga street level individual kag residente ni isang Purok na phase 3 Barangay Handumanan diri sa siyudad sa Bacolod. Na-recover sa iya ang 7 ka plastic sachet sang suspected shabu. Still sa police station number 10, balik prisuhan man ng 48 anyos nga amay matapos liwat nga ginserbihan sa mandamiento de arresto for violation sang parole conditions regarding ini sa section 12 sang RA 9165. Siya ang naging kilala kay Romeo Ligaspi, residente sang Purok Mabinuligon, Barangay 19 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining warrant of arrest ang gin-issue ni Honorable Sergio Calizo Jr., ang chairman of the Board of Pardon and Parole Department sang DOJ sa siyudad sang Quezon. Si Calizo ang ginmanduan nga mabilanggo sa sulod sang duha ka tuig kag duha ka o kun 11 ka bulan nga may multa 30,000 ka pesos. Ginmanduan man ini nga magpaidalom sa drug counseling sa sulod sang 6 ka bulan sa isa man ka rehabilitation center nga gina-recognize sang gobyerno. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Kay Win Argilies Jacinto, Milagros Morales sa Maaw, Kagasmin Roldan Rabilio, good morning. Sumuman kay Lito si Condes sang Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Agapasang banwa,
pamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
time, las 6:02. This time check is brought to you by Carbocysteine Plus Zinc, Solmux Advanced with Zinc. Pinalakas ng zinc para tulungan labanan ang ubong dulot ng coronavirus. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Kahit kailan, walang iwanan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.